Kag sa good vibes, matapos malayo sa isa kag isa sa sulod sang 16 ka tuig, mag-amay ang liwat nga nagkit-anay. Kag ini paagi sa bulig sang pulis. Ang ilang nga reunion, saksihan naton sa report ni Romeo Subaldo. Apat pala ka tuig ang subang ni Ariel Kahilig sa mapalayo sa iya ang duha niya ka mga kabataan kag live-in partner niya sadto. Hindi magtugot ang ginikanan sa babae sa ilang relasyon. Bisan gusto niya man nga siya matatap sa iya mga kabataan, nakahibalo siya nga wala siya sa maihatag nga masanag nga buwas damlag para sa ila. Sumugod sadto, wala kuno sa adlaw nga wala nagasulod sa iya pinsar ang duha niya ka mga kabataan. Wala na sila makakitaay. Ngayon na sila ngiti, budlay man na para sa imo, Ariel. Ya kung pwede, dire lang ang bata o sakon, tapos ang mga bata mo ay para mapadako naman mag-eskwela naman sa Mayo. So, siyempre kahit ingin na tanda ko ng puturo sa kabataan ko naman. Siyempre, dari wala mo ko sa mimo kasi rinig general ako buhay. Ginpa-adoptar ang duha niya ka mga anak sa mga himata sang iya live-in partner sadto. Si Dimple sa Talisay City na nagaistar kag madugay na nagapangita sa iya nga amay. Tanan kuno nga pamaagi, ginhimo niya para makipag-angot sa iya amay, tubtob nga nag-message siya sa Facebook page ng Pontevedra PNP. Likan ko ang ilang nga page tapos dito na ko nag-message kay ma'am. Tapos nung mo to nag-reply na si Dayan. Tapos mga 3 or 4 days today yung nag-message siya liwat sa akon nga amo na tong ma'am nakit naman si papa mo. Tapos, Si Police Staff Sergeant Lizelle Mapas ang Police Community Relations ng Pontevedra PNP, amo ang nakabaton sang iya nga mensahe. Kagamay man lang niya nga barangay, ti magklit anay man ni magkahibal anay man niya mga tao. Kagamay nga lugar para Oo. hindi umakuan. Tapos paano mo na rin katuan? Di pa katuan nyo sa barangay police? Sa amon da nga pulis nga na-assign si Corporal Historia, pinambalaan ko sa nga Pangitaon. Pangitaon. Sang gabi antes ang natalana nga pagkadto ni Dimple sa iya nga amay sa Pontevedra, nadakpan pa sila kag na preso bangod sa pagsupak sa curfew ordinance ng Talisay City. ako aga pa kung dapat makadto kagawad para malin kami to para aga pa kami din. Tapos ang ending sa gabi dapat pagkabuas malakat kami aga pa. Sa gabi nadakpan kami sa curfew pud ako manghod. Kami na preso kami. Pero parte lang inikunos ang kabudlayan sa ilang nga inagyan padulong sa isa ka hindi malipatan nga hitabo sa ilang nga kabuhi. Sang Marso 1, nakibot si Ariel nga may mga pulis nga nagapangita sa iya. Wala mo ko sa kasi speak na ko sa mga amon nga mutang may ara man iya pamungkutanon mong na kung may ara ka kaparehas cookies. Ano lang okay normal na iya sa ano mo. Tipo maganda sila na. Yung kita ko kasi mo. Kung normal na kayo ngita kasi siyempre may ngalan. Ginpahibalo siya sa mga pulis nga ang nagapangita sa iya, amo ang iya nga subang. Naging puno sang emosyon ang liwat nga pagkitaay sa mag-amay sa video nga kuha sa Pontevedra PNP. Si Ariel may kaupod na nga misis kag duha ka mga kabataan. Si Dimple may subang naman nga anak kag may live-in partner na. Ano sulod sa ulo mo pagkita mo siya layo pa no? Hindi papulong kalipay. Kasing anak ko nga lugay na ko kulong nakita. Ko nak. Luyag tam ka kwaon sa tunga tayo tani ganito bike mo mo kasi pre gado lang si papa. Uy. Maka kasi mong taktawan ito ba may mautod ko masuwas di mo ito nga basta importante nga nabitin nga mayo lang man yung lawas Ay nang dunalipay no ko nga amo na nga Excited? nga sa lawig nga chimpo nga no tabaka kita na yung magit kami. Ano sulod sa ulo mo sa mo nga time? Sobra nga kalipay. Tuman ka malipayon sang duwa sa ilaliwat nga pagkitaay. Bisan kuno amo lang sila ang ilang nga sitwasyon, ila tinguan nga hindi na sila magluyuanay pa. Sa Sabado gani, ang ikaduha nga anak ni Ariel nga sa Talisay City naman nag-aistar ang magabisita man sa ila. pinakadlaw makatibawas mag-anak. Hindi mo wala kang mga kaya suportahan na kang bisan sa dalawa bagay. Bisan wala sa financial, basta
Mayo ko mga Diyos, kaya sa ko sa nakalambot ko kundi nga lugar. Inadumdum ta kamo. Lumian ka di. Taway, di mo linaw. Dili ka na lang sa iya. Hindi na kami makita. Ubra kami na nabuhi. Para naman sa kay Staff Sergeant Mapa, nalipay siya bilang isa ka Iloy kag bilang isa ka pulis, bagod nang inyabi siya sa liwat niya pagkita ay sang mag-amay. Nalipay ko sir na nalipay gid ko nga. Nag-serve gina purpose sa police. Yes sir. No? Kaya mo magina sir mo tanang dapat amo na sa ang amon purpose bala nga hindi lang sa anti-criminality campaign kami kung may mga sa amon bulig nga pwede mo lang namon mabuligan ginamon. Amo na sir. We serve and protect.